Nagtaliwan ang tabloid photojournalist nga si Ito Son samtang nga nag-cover sa traslasyon sa Manila sa bunga Biyernes, Enero 9. Sa inisyal nga report, nagsuprar inisang heart attack kaina sang aga sa Quirino Open Grandstand. Ginapahayag nga antes ang iya kamatayon. Pila ka adlaw na siya nga natrangkaso, kadungan pa sang pre-traslasyon events lakit na sa tradisyonal nga pahalik nga ginadugukan sang madamo nga mga deboto. Sino pa sa Manila Police District, nagbisita ang photojournalist sa Station 5 sang alas 3 kaina sang kagahon para kuntani kuhaan sang laragway ang sitwasyon. Apang gulpi lang ini nga natumba. Nagpalabot naman ang Presidential Task Force on Media Security sang pagpakigunong sa mga pamilya kag mga biyan sang nagtaliwan nga photojournalist. Wala naman ginakonsiderar ni Nazareno 2026 spokesperson Father Robert Arellano nga isa ka casualty sa traslasyon 2026 ang pagtaliwan ni Son. Sunod sa iya, hindi traslasyon ang rason sang pagtaliwan sang nasambit nga media personnel bangod may ginabatyag na ini nga daan antes pa man nagpartisipar o kung nag-cover sa traslasyon. Nagpahayag man si Father Arellano nga nagapakigunong ang bilog nga si Man sang Quiapo sa pamilya sang nagtaliwan nga media personnel. Yung nangyari po sa pamamaalam ng ating kapatid sa media, ito po ay hindi natin kinukonsider as casualty directly related to the traslasyon. Sapagkat nung siya ay namaalam, hindi naman siya nasa loob ng prosesyon. At ito ay naganap dahil unang-una, siya ay may medical condition na. Hindi ito naganap because of the force or incident within the occasion or activity of traslasyon. Kumbaga, meron na talaga siyang medical condition, nag-persist po ito, at hindi po ito naganap dahil siya ay nagpa-participate na ating traslasyon. Ang pahayag ni Father Robert Arellano, spokesperson sang Nazareno 2026.